Mga kapuso-pulo na napatay sa leptospirosis sa Iloilo Province subong nga tuig. Mas mataas kumpara sa 2025. Si John Sala may nagaratsada nga balita. Naglabot na sa pulong mga napatay bangod sa leptospirosis sa probinsya sa Iloilo. Halin Enero tubtob Agosto sininga tuig. Mas mataas ini sa 5 ka mga na-record nga napatay bangod sa balatian sa pareho man nga tion sa nagligad nga tuig. Duwa sa mga napatay ang halin sa Dueñas kag Dingle. Samtang tig-isa naman sa Dumangas, Oton, Barotac Nuevo, Zaraga sa Dionisio kag Concepcion. 84 ka kaso na sa balatian ang na-record sa Iloilo kang nagapanguna sa may pinakamataas nga kaso ang tigbawan nga may 6. Ginasundan sang Haniway, Dumangas kag Tubungan nga may tig-5 ka kaso kag tig-4 naman sa Pasig City, Dingle, Oton kag Putotan. 84 cases naton, 32 are agriculture related, so probably mga farmers din naton nga nag-ubog no sa kag nagapananom no sa ilang farm. So sa pangabay ko lang sa ila nga as long nga may exposure inumgid no sang aton nga prophylaxis para sa leptospirosis. Diri sa Banwas ang Tigbawan, hugot ang kampanya sa Municipal Health Office agud masiguro nga hindi na madugangan pa ang kaso. Tanan nga mga kaso ang naangot sa pagbaha-baha sa mga barangay. Kung may na-expose ka mo sa baha o kung sa nagtabo ka mo sa suba, sa nag-ubra ka mo sa uma, sa irigasyon, dapat mag-safety gear nga kung kinanglan gid mag-boots. Pero kung napilas kag na-expose gid, dapat madturon sa pinakarapit nga sentro. Halin sa nag-inulan sa weekend, wala pa dalayon nga naghubas ang tubig sa lugar na Nanay Nida. Gani ginasiguro sini nga hindi makaubog sa baha. Oo, gabaha amon alagyan da sir gabaha gani oh. Kung magtudo-tudo gid, mga dire kita mo may boats kami oh. Budlagid ka tama kay pigado rad subong sir. Tama gid ka pigado. Te kun halimbawa magka-leptos ka. Upod kay Marvin Lauderes, John Sala. Aniga, Ratsada.